Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bug-os nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo ng Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios na Amay, nga makatagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginalsa sa krus na matay kaginuong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios na Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakay pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo ni napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
Patawarang among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdalang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuusang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagayawon ang imong ngalan. Umabot sa amon ang imong pinharian. Matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawaran ang mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdalang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy.
Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya,
Amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sin grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babaye nga ang iyabayo amo ang adlaw.
Ang bulan, yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo, may korona nga dusi ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol ng mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igampo namon,
Ilingig mo sa amon ang imong mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon. Tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Nagtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon. Ang katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippines Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Miyerkules, petsa 30 sa bulan sang Marso sining nga tuig 2022. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 40 days to go before May 9 national and local elections. Kag bantayan man no ang aton nga coverage sa May 9 no ang The Vote 2022. Kag sining gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on tubtob sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sila mga radyo sa ila salakyan samtang nagabiyahe. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapanguna naton nga mga balita sa balita lokal, ginasuportahan sa nga Philippine Army nga mangin kabahin sila sa nga task force kontra bigay no sa nga COMELEC sang Commission on Elections agud nga matutukan ining vote buying samtang nagahilapit ang May 9, 2022 elections. Sa karon wala pa sa nga may nabaton ang 3rd Infantry Division nga guidelines sa paglakip sa ila sang COMELEC nga mangin kabahin no sa nga nasambit nga task force. Apang suportado gid sa nga Philippine Army ang nasambit nga tikang bangod maayo ini no para sa electoral. Ang ginapanawagan gid sa karon sa nga Philippine Army partikular na sa nga 3rd Infantry Division nga hindi no maghatag sa nga bisan ano sa mga katapo sa nga New People's Army, especially ang mga kandidato bala no bangod ini ang nagapakita sang pagsuporta sa mga rebelde. Although nagadutay kaga nagahina nagid man no ang puwersa sa nga rebelde nga grupo, especially balang kadamo sa mga nagsulungka, kadamo sa mga nagkalamatay, apang sa sini nga election season no, amugid ini ang ilang mga estilo no, ang pagpamahog bala sa mga kandidato nga magahatag sang kwarta, so hindi gid dapat mag-give in. So kung sino man ang mapamatudaan nga nagahimo sini no ang magapakatubang sa nga kaso nga paglapas sa Anti-Terrorism Act of 2020 o kung pinalidad nga reklusyon perpetua kag pagbayad sa nga 10 million pesos nga multa. Sa nga Marso 29 kahapon anibersaryo sa nga NPA do ka wrong gani no nga tawgon bala anibersaryo kaya sa pagkamatuod lang it's not something to celebrate for. Apang santo sa assessment malinong kaga wala man sa maging patigayon nga mga rally o kung mga protesta no ang mga miyembro sang makawala nga grupo. Kahapon mayagin patigayon man nga region-wide condemnation kaga candle lighting for peace ang third ID kaga may ano sila no nagpatigayon sila sang condemnation walk naga parada sila bitbit ang mga placards nga may nakasulat nga hindi luyag sa mga pumuluyo ang presensya sang makawala nga grupo.
It's never too late pa man no, sa mga rebelde bala nga magbalik sa sabak sang gobyerno, especially sa mga pamatanon, mayara pa kamo sang puturo no. Kaya gapabata nga daan sa karon ang mga naga-involve bala sa makawala nga grupo. So the government is willing to help gid no, nagapabilin nga bukas ang gobyerno sa mga rebelde nga magbalik sa ila sabak. Ang hindi matuod nga gina-torture o ko na ginasakit ang mga nagasungka kaya nakitaan taman no ang mga anay NPA members nga nagsurrender no ginbuligan pagani ginabuligan pa nga makapanugod liwat kaga ginahatagan sa mga assistance, cash assistance kag mga livelihood assistance. Sa bahay naman sa Bacolod City Police Office ang BCPO, preparado na ang kapulisan sa palaabuton nga aktibidad sa bulan sang Abril. Buwas na nga adlaw no, last day na sa bulan sang Marso, kadasig lang gid no mga kabombo, magasulod na kita sa 4th month sa tuig 2022 kaga nang summer na, nagsugod na ang summer. So sa April, sa bulan sang Abril, medyo madamo-damo gid ang mga aktibidad sini nga summer. So kada summer mayara sa ginapatigayon ang Philippine National Police nga ligtas simba o na summer vacation kag sakop sini ang Flores de Mayo kag Semana Santa. Nalakip naman sa ilang mga security plano ang tanad nga aktibidad may ang tanan sa summer kaga handa kaga preparado gid ang kapulisan. Ay matapos man ang duha ka tuig no nga nauntat ang activities, nagpaymunong kay tatanan sa aton mga puloy-an sa summer bangod sining COVID-19. So this year, halog na ang restrictions no, matamat na balik ang mga aktibidad. Ang mga campaign rallies gani ginatos, linibo na ang makatambong, panugutan naman ang limited face-to-face graduation sa mga eskwelahan no, nga yara sa alert level 1 kag alert level 2 basta may yara lang sang konsultasyon, may in consultation with LGU sa mga eskwelahan kag santo man sa IATF protocols. So amatamat nakita naga-step in sa new normal kabay pa no nga after sining eleksyon hindi mag-surge ang kaso base bala maglupok na naman ang kaso kung natapos na bala ang eleksyon na ang balgan isang kadamaan kung na mag-amo na may kaduda-duda gid kaya sa karon grabe ang ginutok sa mga campaign rallies pero manubo man ang kaso. Isa siguro sa factor no is bangod fully vaccinated naman ang kadamaan bala. So we'll see importante maski na ligwa na kita, maski na matamat na kita balik sa normal, pangaman kita gihapon no, suksok kita gihapon sang face mask. Dugay-dugay aton man checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Liani Zil Minardo tuhoy sa sa tikang sang kapulisan sa Philippine National Police tuhoy sa o kon sa ila pagpakigbato sa insurhensya sa mga NPA no kag sa mga makawala nga grupo. Agmiara man sanggid patigayon nga drug by bust operation ang City Drug Enforcement Unit sa Barangay Singkang Airport diri sa syudad sa Bacolod. Duha ka mga persona ang arestado. Ginapanawagan ang mahimo nga nakakita sa bag nga ginapanagiyahan ni Anak Leto Briones, residente ni siya sa barangay o kon sa Hacienda Cagay, EB Magalona, Negros Occidental. Ang bag no ni Anak Leto Briones ang ginaligar nga nadula kapin alas 10:20 kay nasang aga nagikan sa warehouse no sa Pack and Box sa Lacson Street, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Ang nasambit nga bag ang nagaunod sa pila sini ka mga IDs no, professional driver's license, certification of motorcycle sa Motostar, vaccination card, teen ID card, kag cash nga nagabalor 600 pesos. So importante gid no ining mga IDs kay mabudlay nga daan sa karon magkuha bala kuha liwat sang IDs. So nakakita mahimo lang ang makigangot o kana idulong sa istasyon sa Bombo Radyo Bacolod ang nagapanawagan si Anak Leto Briones. 46 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayo lang dira no nga pagpamati sa aton nga mga kabombo, especially sa family Awing kaya Sir Sammy kay Ma'am Ami Awing no dito sa may Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, kaga sa family Vilches sa Barangay Alihis, Bacolod City. Belated happy birthday lang kaya Zian Ira Vilches, iya kaadlawan kahapon.
Kag maayong gabi man no, sa nagatutok sa aton nga Facebook Live kaya Sir Roland Canson. Siningation ato na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kasubong man no, ang sitwasyon sa karon sang syudad sang Bacolod kaya Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Yes, sa Gambal Jairi, maayong gabi, no? Sa hayari, ang mga balita na natipon isang patrol, sinilaman ko ba Gambal Jairi nga gabi, no? Mayara, naging patugayon ang City Drug Enforcement Unit nga by bus operation diri sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, kung sabihin mayara, duwa ka mga persona ang nagkaladakpan, kag ini ang mga suspetsado, ginkilala kay J.R. De La Torre. J.R. De La Torre, 33 anyos, kag ini siya Bombojairi, residente sa nga mismo sang nasambit nga Purok Akaga Barangay. Isa ini siya ka street level individual, kag kasubong man ini ang kaupod yang nga persona, si John Renz Navales. John Renz Navales, 18 anyos, kaga residente sang Purok Neptune na Barangay Singkang Airport, Bacolod City man Bombojairi, no? Ang katapos sini ang nagkandak sa nga bypass operation ang CTEU Bacolod City Police Office nga mga operatiba kaga ini Bombojairi, no, na recover sa duha ka suspetsado ang mga possession sa pag-control sini sa amo ang masunod na Bombojairi, amo ang isa ka libo ka peso nga mayara mark money kaga 8 ka bilog, no, nga hit sa transparent plastic sachet nga naga mayara unod sa ginasuspetokan shabu, isa ka sling bag kag gini Bombojairi ang na-recover sa mga suspetsado mayara kabugaton nga 25 grams o na 25 gramos na Bombojairi kag hindi maganubo ang standard drug price sa 170,000. So mga Bombojairi ini ang suspetsado yar gindala na sa Police Station 8 for proper disposition kag nakatalana na no nga pagapasakaan ni sinisang kaso kung gina-file na ang mga papeles sini para pagapasakaan sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Drugs Act of 2002. So grabe Bomboliani, no, ining si John Renz Lavales, 18 anyos, no? Yes, correct ka na Bombojairi, lamharon kasama, bago lang gani, naga-legal age ka din ang bata. So, kagamay pa sa iya sa, arang naka-blue bala sa litrato, Bombojairi. Yes, siya nang 18 years old, so doon naga-lumaw-lumaw pa ang mata, sinipagdakop sa mga operatiba, tayo galing anhon man na, no, kay basta gani, mag-intra ka na sa illegal ng mga aktibidades, no, hindi man magkulang sa mga law enforcement agencies ang pahanumdom. So kung magasigil sila gamit sa mga illegal nga mga droga, ti ang kapulisan kag iban pagid nga mga law enforcement agencies is padayon man nga magdakop sa mga tao nga nagahimo sang illegal nga activities Bombojairi. Amo gani Bomboliani, no. So ining ginluntaran sang drug by bus operation Bomboliani ila gid ini puloy-an kag hindi ini siya drug den, no. So Bombojairi ini ang isa gani ka suspetsado. So ini ang ginhatag sa aton initial pa lang siya nga information na Bombojairi. So chikeron pa ini sa nga City Drug Enforcement Unit kung ini bala ang ginkandakan mismo sa bypass operation is ma-consider gid nga drug den kiti sa pagkakabalo ko kon sa information man nga nagather ko Bombojairi ini si ang 18 years old is daw in taga dira bali daw nagabisita lang kung nagatukad ko sini sa isa ka suspetsado kan sa main subject gid Bombojairi. So grabe, no. Amo na bala Bomboliani ang ginahambal man bala nila, no. Although 18 years old legal na pero mambal tayo Bomboliani nga teenager pa ini gihapon. So dapat bala ibantayan man, no. So mga ginikanan kung sino mga ginapangupod sa gila nga mga kabataan kay kung kaysa nagakaulamid lang sila bala ng ano na bala Bomboliani ginatawag peer pressure bala, no. Gaka-impluwensyahan. Yes, correct ka na Bombojairi kasi ini ang sabahin sa mga ginikanan galing kisa kanano nila kambal sa mga kabataan nila kung may mga paminsaro naman ini maghambal kita 18 years old is may buot na gid ini Bombojairi depende naman na sa mga kabataan kung ano ni ang ilang padulungan, no, kung mahambal kita nga sa insakto sila o kung nasa kalainan galing kay kisabis kano kambal sa ngirikanan ang mga kabataan niya dumi ara gid nga medyo matiga ang ulo sini, no. So sabahin pero amo gina dapat paminsaron man sa mga kabataan Bombojairi nga ang ila bala nga puturo nga ginatawag. So kung paminsaron nila nga
kung gusto nila yung maging matinad sa ulihi, tay maubra sila sa maayo, no? Ilikawan gini ang mga illegal activities kay ti wala gini sang maayo nga maidulot sa ilang pagpangabuhi ni Bombo Jairi. Correct kay Bombolyani, no? Kaga mayara pa man ini siya Bombolyani sang tsansa, ano, kung matapos niya biserbe ang iyang kaso sa prisuhan, hopefully kung makagawa siya, no, mangin lesson ini sa iya kag hindi na siya magbalik sa illegal nga buluhaton kay do kadako man sang lawas niya Bombolyani, pwede gid sila makapangita sang legal nga trabaho bala. Yes, correct ka na Bombo Jairi. So, depende ini sa, subong, no? Sa desisyon ka korte, kasi daw medyo madako-dako ini ang nakuha sa ila, which is nagabalor sang 170,000. So, tanawan naton kung magpakabuot sila sa sulod ng prisuhan, maka-avail sila sang plea bargaining. Pero kung magtinunto naman, so, duwa-duwa gina Bombo Jairi. So, depende ina sa desisyon sang korte, Bombo Jairi. So, Bombo Jairi, dire kita sabahin naman, no, sang kung sa diin bala ini ang sabahin sa mga communist people, ako ng CPP-NPA, no, sa New People's Army nga nagaselebrar sa ilang 53 ka anibersaryo sa ni Bombo Jairi, kung sabahin naman yun sa kapulisan nga ang Philippine National Police, no, magapadayon ini sila sa ilang press police operation to account for members of the Communist New People's Army, no, kag sa ila pa ni nga mga affiliates ko sa diin ang subject as sinisang warrant of arrest nga gin-issue sa judicial authorities for crimes against the people of Bombo Jairi, kung sa diin diri sa aton sa may Negros Occidental ya do asud-asud ko sa Western Visayas, no, naibaluan naton do kaasud-asud na gid kung sunod-sunod bala Bombo Jairi sa bahin pagidara sa Limamaylan ang ginatawag encounter Bombo Jairi, no. Kung sa diin diri si Police National Philippine National Police Chief Police General De Carlos, no, sang nagambal nga sa PNP's illegal offensive action against sa CPP-NPA, magapadayon ini sila sa pag-renew sa ilang mga buluhaton siniha Bombo Jairi, no, batok sa CPP-NPA o ni sila nga mga kampanya sini, particularly against key personalities sa diin ng wanted ini sa mga naglapas gid bala Bombo Jairi sa nagpapas ini sa ilang mga Bombolyani? Nagini Bombo Jairi ang sa bahin sa mga kapulisano ang naglapas ini o kung naghimo sa mga krimen na bago sini silang justice system Bombo Jairi kag sini ang development sini bala sang sa di man nadakpa nagliliga da Bombo Jairi sa Western Visayas, no, sa pag-aresto sini kay Elmer Porosio, ang 52 anyos na Secretary General sang Bayan Muna Panay sang tinalikda na Bombo Jairi, kung saan ini ginaaresto siya sa Sitio Bangko, Barangay Luta, Kabatuan, Iloilo, which is isaman ka-achievement ni sa bahin na sang mga law enforcement agencies sa Bombo Jairi, no. Puro isa ini sa subject of warrant of arrest nga i-issue ini ang iyang W o kanang wawan niya Bombo Jairi ni Honorable Gemaline Paunilio Tarol, ang presiding judge sang RTC branch 76 sa Hanuay, Iloilo, no, na mayara criminal case number 210908 for attempted murder and the criminal case number 210909 for the crime of murder nga wala ini sang bail Bombo Jairi recommended nga para makalaya sini. So sunod sini sa mensahe gani ni PNP Chief Carlos ang CPP-NPA padayon sini sa ilang mga irrelevant, no, sa kampanya nila sa 55 nga anibersaryo nila sang terror and violence, which is only made life for miserable for poor people Bombo Jairi in the countryside, which is Bombo Jairi, no, ang ila sinisub mga recruitment sa bahin sa mga NPA is daw hindi man mapugan, although baltuon dahil sinisabahin sa mga law enforcement agencies nga majutay ini ang puwersa, pero sa aton siya Bombo Jairi pag-obserbar daw medyo madamo-damo pa manggid sila kay daw tanawan naton is asud-asud or sunod-sunod ang mga enkwentro na nagtatabo subong diri sa may Western Visayas, which is hindi tani ma-disregard Bombo Jairi kiti ini ang sabahin sa mga pumuluyo wala kahangawa kita Bombo Jairi. Correct Bombolyani, no, kung may mga gina-report man dayon nga daan sa nagliligad nga mga insidente bala Bombolyani sa nga pagpang-ambush. So although madamo na sa mga key personalities bala sa mga NPA nga
na-neutralize o kung aresto sa Philippine Army, pero nagabaka-baka maninigurong makawala nga grupo Bombolyani sa pagpang-recruit man bala no, kaya agud matabunan man bala ang mga nagbuluhin sa ila? Yes, para kada Bombo Jairi, amo na balang hambal permi nila nga tipaw na una na sila kung sinauna makapalupok dira kang matsambahan o kana maswertihan ti do ka luluoy man pero sa bahin diri sang law enforcement agencies o kon sa gobyerno bala Bombo Jairi nga mga uniform personnel is gahambal ginini nga hindi man sila manamian nga may permi enkwentro kay ti syempre ang kabuhi bala nga ginatawag nga may mga pamilya man sila, that's why ang panawagan sang gobyerno kaga sa bahin man sini sa mga uniform personnel is padayon sa gihapon sini ang kampanya batok sini sa CPP-NPA Bombo Jairi. Correct mo Bolyani, kaya as much as possible bala no kung papilion naman lang magsungka o kung mapatay abi sa enkwentro dito na lang gid no sa magabalik na lang gid sila kung tani sa sabak bala sang gobyerno Bombolyani kay at least matagan pa sila sa nga bag-o bala nga panugod Bombolyani buligan pa sila sa mga livelihood assistance. Kay kung tulukon tahalin sa una Bombolyani ining mga NPA no naglain-lain na gani ang liderato sa pungsod lain-lain man ang presidente pero sila do nagapadayon sa pagrebelde no ano gining ilang ginapakigbato? Yes, correct kada Bombo Jairi no sa bahin sinisang may ari ginini sila nga hindi tagid makuha sa kada isa no sa mga tao o sa mga grupo ang ila sini nga mga prinsipyo o na ginapakigbato gid bala Bombo Jairi pero ini ang aton naman nga handom bala kaga dumot ini ang katawhayan ang peace bala no sa kada isa kaga cooperation man Bombo Jairi kay ti sino pa bi ang magbinuligay kundi ang kada isa kag isa lang man sa aton nga puro mga Pinoy o Pilipino diri Bombo Jairi. Correct gid Bombolyani no, very well said gid Bombolyani, sakto gid na kaya kasakit man siguro sa part gid no sa atong gobyerno kag sa Philippine Army nga makitaan man bala nga nagapinatyan na dira no galing kay syempre defense man no pagprotekta man sa mga soldado ang ginahimo no para sa aton nga pungsod kag para mas sa komunidad no nga amo man mismo naga-report sa presensya sa makawala nga grupo sa ilang lugar. So hopefully no i-consider gid sa mga NPA ang pagbalik sa sabak sang gobyerno kaya pagabuligan gid sila makapanugod liwat. So kamusta dira sa karon Bombolyani ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod? Yes, sa subong Bombo Jairi medyo madamo-damo kadiri ang aton nga mga kauturan nga yari nagalabay-labay no sa may dalanon sa syudad sa Bacolod mayara pa nagabiyahe nga mga jeepney drivers o kon mga PUV no mga public utility vehicle kaso nautod si Bombolyani no. So nagina-establish naton ang aton nga koneksyon kaya Bombolyani kay aton siya karon kung kamusta no ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod. 1 minuto ang nabilin antes kita magdangat sa takna alas 10 sang gabi. Di ang curfew diri sa syudad sang Bacolod diyara naman no sa 12 midnight sumayara pa sang 2 ka oras ang mga empleyado nga maghingagaw pa uli kaga sa karon madamo naman sa mga jeep no nga nagalinabay amo ni oras kay may 2 pa ka oras antes ang curfew. Yara na sa piya ka linya si Bombolyani. Bombolyani, please come back. Yes, sa Bombo Jairi no sa naasambit na naton nga medyo mapaang-paang subong ang temperatura diri sa may syudad sang Bacolod no kaga medyo magalum-galumon gamay sini ang aton nga kalangitan. Hopefully hindi tani ulan-ulan sinibaw kabudlay man ni sa bahin kay ti ang aton nga mga food delivery wala nga driver no nagabaka-baka pa amo ini oras tugtog sini sa curfew hours tuman nga ano man ni Bombo Jairi no kay ti ini susubong nagapanginyawat man sila no kay ti pagka alas 12 magatakop naman ini ang ginatawag nato no kana curfew hours na dayon no Bombo Jairi sa bahin diri along dalan Lacson kaga sa may downtown area is madamo-damo pa man gid ang mga salakyan nga naganilabay-labay public and private vehicles sa subong gabi Bombo Jairi. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat. Yes, sa Bombo Jairi amo yadto ang mga balita nga gikan sa patrol ini si Bombolyani Zilminardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombolyani Zilminardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 1 minuto ang nakaligad sa takna alas 10 ng gabi. So diri kita mga kabombo sa aton nga balita international no ika-35 na subong nga adlaw. Sa humalin sa nagsugod ang pagpangatake sa Russia sa Ukraine. Di ma-update kita no kahapon ginpahayag sa Russia nga pagabuhinan sini ang military activity sa Kyiv no ang capital city sa Ukraine
matapos ang ilang ginpatigayon nga peace talks. Ang peace talks sa tunga sa mga delegations bala sang Russia kag Ukraine nga ginpatigayon sa may Istanbul. Kaya ang Ukraine na nagpagwa man sang statements nga nagliligad nga mga inadlaw nga ila ginakonsiderar bala nga mangin neutral kay syempre amo na nang natabo sa ilang pungsod no ti nagpagwa man sang statement ang Russia nga ila buhinan ang military activities sa may Kiev no matapos ang ginpatigayon nga peace talks abang subong nga adlaw wala untat ang uwang sa mga sirens dito sa may Ukraine kaya wala man nagauntat ang pagpambomba sa Russian forces sa may Chernihiv no isa ini siya ka syudad dito sa Ukraine. So hambal nila kahapon mauntat na sila kuno o kuno buhina nila ang military activities sa Ukraine pero isa na naman ka syudad ang ilagin bomba. Ka mga traidor no, mga wala balay ng balat. Ginalantaw gani nga ang nasambit nga syudad ang mangin masunod nga Mariupol. Ining Mariupol ginbombahan man ini no, ginpaarakan ini sa Russian forces ang tinalikdan nga simana kaga pila gito madamo nga mga sibilyan, mga kabataan, mga kababainhan ang nadulaan sang kabuhi kag nasamaran. Ginakangawan man nga ang unod bala sini nga Chernobyl power plant no ang posible nga maglupok. Mangin si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang skeptical no ang nagaduha-duha bala sa pledge sa Russia nga magaisol na ini. Syempre actions speaks louder than words no. Kung gintindugan gid Manila ang ilagin hambal sa peace talks dapat naguntat na sila sa pagpambomba. Pero makitaan taman ang resulta sa karon, padayon sila gihapon sa pagpangatake sa Ukraine. Hopefully no makaistoryahanay gid mismo sandaya Ukrainian President Volodymyr Zelensky kag siya Russian President Vladimir Putin kaya bukas man ang duha ka kampo no kung iga-initiate sang ila mga foreign ministers bala ang isa ka peace treaty. Makaluluoy gid ang sitwasyon sa mga mga sibilyan didto nga na-stranded didto sa may pila ka mga syudad sa Ukraine kay ginaamat-amat man lang sa mga Russian forces ang pagpambomba, ang pagpangatake sa nasambit ng mga sa pilato ka mga syudad. Di ang Kiev no, ang capital city, wala pa nila nasulod kag didto nagatiner ang mga opisyales man sa nga pungsod Ukraine. Sa bahin sa mga Filipino, malapit 400 ka mga Filipino no ang ginrepatriate nagikan sa Ukraine suno sa Department of Foreign Affairs. As of March 29, 394 ka mga Filipinos ang ginrepatriate. So sa bahin naman niya sa aton nga mga OFWs, maayo no, luwas sila kaya mahiluway sila ang ginpagwa sa pungsod Ukraine. 4 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Kasubong mas mga nagatutok no sa aton nga Facebook Live kaya Sir Roland, kay Sir Ronald Wanse, kay Ma'am Naomi Marchan. Maayong gabi, kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ining nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts.
DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio.